Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang linog sa Iloilo kay nasang aga nabatyagan sa pila ka parte sa Negros Occidental gani pila ka mga eskwelahan nag-cancel man sang face-to-face classes. Halin sa 4.4 magnitude ka linog, gin-downgrade ini sang PHIVOLC sa 4.2 magnitude. Sa baybayon sang Gimbal, Iloilo ang sentro sini kag tectonic in origin alas 6:48 ka inasang aga. Base sa records ng PHIVOLC, nabatyagan ang intensity 4 sa Iloilo City kag Nueva Valencia sa Guimaras, intensity 3 sa Gimbal, Miag-aw kag Uton, intensity 2 sa San Lorenzo, Guimaras, iban pa nga porsyon sa Iloilo City kag Bago City, Negros Occidental, intensity 1 sa Antique kag La Carlota City. Bisan sa Bacolod City nabatyagan man ang pagtayo. Gani ang mga estudyante sa Negros Occidental High School ang nagtililipon sa tubangan sa main building matapos ang linog. Dugay-dugay, gin-suspend ang face-to-face classes kaya ginpapauli na ang mga estudyante. Sa Riverside College naman, naginuha man ang mga estudyante gikan sa ilang mga classrooms at nagdeklarar nga ang eskwelahan nga mangin online na lamang ang klase. Samtang bangod man sa linog, humalin sa nagligad pa nga inadlaw, 38 ka mga pampubliko nga mga eskwelahan sa Bacolod City ang gin-classify sa idalom sang green category kung wala sang structural threats kag may minor issues lamang. Pito naman ka mga eskwelahan ang ginatag sa idalom sang yellow category kung safe lang para sa partial occupancy pero nagakinahanglan sang repair kag 4 ang nagakinahanglan sang further inspection kag assessment. Wala naman sang eskwelahan nga ginpaidalom sa red category kung unsafe for occupancy. Inibase sa joint evaluation sang city engineers kag building officials.